Sa number 10, LPA ginapaabot nga mangin isa ka bagyo sa Miyerklues, ukon Huwebes. As of 2 p.m., ang low pressure area ang yara nasa 1,525 kilometers east sang Eastern Visayas kag may mataas na nga tsansa nga mangin isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras. Ginapaabot nga ang LPA ang magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa subong nga Martes ukon sa Miyerklues sang aga. Gina-forecast man nga ang LPA ang mangin isa na ka bagyo sa Miyerklues ukon sa Huwebes kag pagatawgon ini nga Quiapo. Pabaskugon sini kag butungon ng hangin habagat nga amo naman na magadala sang mabunok nga ulan sa porsyon sang Luzon, Visayas kag Mindanao. Mangin maulanon ang bilog nga Pilipinas padulong sa weekend lakip na sa Negros. Ang ulan sa Negros ang dalon sang habagat. Mahimo pa magbago ang weather forecast gani padayon lang sa pagtutok sa manginlakat sang panahon.